Mga ka-K5, isa sa mga nabudlayan sa Bureau of Fire Protection o kon BFP sa ilaya nga pagresponde sa kung may mga sunog amuya ang makitid nga dalan. Sa pag-interview naton kay Fire Officer 2 o kon FO2 Earl Anthony Daroca, ang arson investigator sa BFP Iloilo City, ginpahayag sini nga kung gamay gani o kung makitid ang dalan nga ila sudlan mga ka-K5 sa tion may sunog, kinahanglan pa nila nga magpatawag sang mas magamay pagid nga fire truck agudya amo ang penetrate dito sa area sa nasunugan o kundi gani ang hose gid lamang ang ilaya pwede nga mapasulod kag sila mismo nga mga bombero ang nagadinalagan halin sa may entrance pagadto sa area sa nasunugan mga ka-K5 kay hindi makasulod according sa iya ang mga dalaguan nga fire truck bangod sa makitid nga alagyan mga ka-K5. Madumduman nga pasado alas 2 sang hapon, Pebrero 16, nagluntad ang sunog sa barangay Bunta Tala sa Haro sa din 11 ka Panimalay ang nasunog kag masiot ang dalan sa lugar. Bangod sini, hose lang ang napapenetrate sa sulod sa din may kalayoon ang lugar sa nasunugan gikan sa entrance apang hindi makasulod ang fire truck bangod sa makitid nga alagyan. Apang bisan pa wala nakasulod ang fire truck sa lugar sa nasunugan, nagapasalamat sa gihapon ang mga residente nga wala na naglapnag ang kalayo bangod sa madasig nga pagresponde sa mga bombero kag pagpaninguha nga mapalong ang nagaibwal nga kalayo. Madumduman nga nagdangat sa 890,000 pesos ang balor sang halit sang sunog sa din nagagwa sa inisyal nga investigasyon sang BFP Iloilo City nga electrical in nature ang gintunaan sang sunog apang padayon pa ang ila pagtipon sa mga ebidensya para sa ila investigasyon. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.